Officials, nakip ng General Manager sang Basiwa, nag-avail sang early retirement. Mga makinarya nga gamiton sa pag-operar sa ikaduhang COVID-19 laboratory sa probinsya na mag-aabot na sining semana. Sa mga balita nasyonal, nagkalamatay bangod sa Bagyo Ulysses, naglambot na sa 73. Mga evacuees nga apektado sang bagyo ginpaydalom sa antigen test nag-negatibo. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Nobyembre 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Mabigat ang araw. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Sa Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi. Bia Jonathan, thank you so much, Pudding Boy. Pudding Boy. Pudding Boy, kagkuha na siya ng fish dealer. Oo, Pudding Boy and Fish Dealer. Grabe, magnegosyo. Sir Alex Monteza, good morning. Kabilion Charis Larida, good morning. Of course, Ma'am Heaven, good morning, Ma'am. Arangkada sa adlaw sang kahilwayan sa ulan kag bagyo. Hambal ni Sir Alex Monteza. Emmanuel Herona, good morning man. Menya pa sa... Si Tutong na, harapan na sa kwan. Ha? Si Tutong na, Irona, harapan na sa kwan sa quarantine facility. Sir, mayo-mayo lang da. Menya Pasadilia, good morning man. Watching from... watching and listening to all gali. Michael Joseph Hilado, good morning man. Ginsunod yung man ang hambal, ang ginatawag sa ako ni Miss Vanessa Mayo, Miss Gorgeous Lady Eden ko na. Bongga. Ga-monitor lang, diri sa Handumanan. Keep safe lang sa tanan. God bless. Thank you so much. Kay Chloe de la Paz Lacson, good morning. Kay Shumya, good morning, Action Boy. Ay na mo na ha. Okay, hindi ko mabasa ang ngalan. Kailangan yung character. So, Shumya, magbasa na. Watching live from Lalong na guro, Calatrava. Greet niya lang family Lumawag sa Handumanan. Si June Kunugali. Okay. Na-follow mo da? Okay. Kay Marilyn Dilar Sikihor, monitor lang sa Firmville Executive Home sa Barangay Pahanukoy. Sa kay Michael Joseph Hilado, pamangkot lang kung allowed na ko ng travel, Bacolod Iloilo by Roro. Yes. No? Pero ang wait kabalo sang protocol dito sa may Dumangas. May oo. protocol man to sa base, no? Kay province da. Kay kabalo kita ya ang Iloilo Bacolod ja daw ay na duro pang gamo. Yes, correct. No? Sakay migo naton Roberto Juanbol Gallo, good morning man sa imo. Sakay Oliver Heliares. Sige, sakay may pamangkot din si Alex mangkot lang ko kung hindi pa magkuha sa CCTS card ang mga LSI ta. Ano na yung CCTS? Basta coordinate lang sila sa sa aton ba lang nga city. May mga email ad man dira nga gina-provide, sir. Para matagaan ka sa CCTS. Okay, sige. Sakay Abraham Ortega, good morning man. Dimple Baquilar Mosquera, happy listening lang sa pamilya Mosquera kag Villaruel sa may punong Garis Place
Silay City. Yes, Nakakadto na ka mo to, di ba? Oo, nagkadto kami to, galing sirado. That's why nagambal si Aksyon Dorel. Nga di inatos ang listener, tanga si Ma'am Dimple man. Sila mabisita kami daliwa. Wala ka mo kitanay. Wala kami Si George lang na-meet nito. Ako muna tanin na muna ko, si George ang na-meet namon to. Goodbye committee. Hindi welcoming committee, ha. So, wala kami to katiner, kado ginapalayas kami ni George. Si George nga, ano sa nga breed? Golden Rat. Okay. Ano nakakute mo na, hala, Golden Rat. Na-cancel si George, ha. Hindi pwede, matandog. Sa kay Jomar Ayagan, watching from Talisay City. Gapamati sila ni Ninfa Ayagan. Okay? Sige, standby na kitang iban karon naman ha. Standby na sa aton mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tag ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Mayoriya sa mga senior officials sa Bacolod City Water District ang nag-avail sa early retirement. Sa interview sa Action Firing Line, ginkumpirmar ni Anay Basiwa Assistant General Manager Engineer Jeneline Himora nga isa sa nag-avail sa early retirement amo si Basiwa General Manager Attorney Juliana Carbon. Suno kay Himora, Nobyembre 20 sa nagpasa sa sulat sa board si Carbon angot sa iya pagretiro apang pending ini bangod sa temporary restraining order nga gin-issue sang korte may kang tanan sa joint venture agreement sa tunga sang Basiwa kag Prime Water. Samtang ginpasiguro ni Himora nga wala malakip sa nagpasa sang early retirement ang 23 ka empleyado sang Basiwa nga magaserbi nga monitoring team sa mga commitment sang Prime Water. Mag-abot naman subong nga semana ang makinarya nga gamiton sa pag-operar sa ikaduhang COVID-19 testing laboratory sa Negros Occidental sa Banuasang Valladolid. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz nga ginakabi nga state-of-the-art ang mga laboratorio. Bangod ini ang may ginatawag nga robotics section sa diin lunsay mga robot ang nagapatigayon sa trabaho agud malikawan ang peligro sa mga health personnel sa COVID-19. Ining sara nga makatest sa 1,000 kada adlaw kag makahatag sang serbisyo pati sa Negros Oriental. Ang pagpatukod sini nga laboratorio ang ginpaagi sa joint venture agreement sa tunga sang gobyerno probensyal kag Manila-based company nga Safeguard Diagnostics. Ini nga kompanya amo ang mag-supply sa mga kagamitan kalakip na mga test kits gikan sa Estados Unidos samtang ang probinsya amo naman ang maggasto sa construction. Ginpatagayon na ang mass testing sa mga empleyado sa City Engineer's Office sa siyudad sa Kabangkalan para mahibaluan kung nalatnan man ang mainis ang coronavirus. Ini kasunod sa pagtaliwan sa Assistant City Engineer bangod sa virus sa Nobyembre 15. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Pedro Zaico ang testing ginpatagayon sa City Health Office kag mahibaluan na resulta pagkaligad sa 4 ka adlaw. Dugang pa sa alkalde, ini nga mga empleyado ang naka-home quarantine sa gihapon tubtub wala pa mahibaluan ang resulta sa mass testing. Nagalaom si Zaico nga mag-negatibo sa COVID-19 ang tanan nga resulta agud mapabilin ang pagnubo sa mga active cases sa syudad. Tubtub sa Nobyembre 17 nga nakarecord sa ang City Health Office ng Kabangkalan sa 42 lamang ka-active cases samtang 7 ang na-record nga napatay. Maulat lang kami sa results na siguro 4 days. Ang usual do ara lang sa ko no? Sa opisina taga sa iyabing pamilya dira sa ilang vicinity sang compound nila. Si Mayor Pedro Bibing Saico sang siyudad sa Kabangkalan. Madamo naman ng mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nag-implementar sa moratorium sa pagbaton sa mga nagapauling nga locally stranded individuals. Uli nga napruwahan sa Regional Interagency Task Force ang pangabay nga moratorium sang ilog sa sulod sang 15 ka adlaw. Inay mag-aumpisa sa Desyembre 20 tubtub Enero 3 tuig 2021. Karon nga adlaw o kun kahapon nga adlaw Nobyembre 18 magatapos naman o kun nagtapos naman ang duha ka semana nga moratorium sa banwa sang Manapla. Ang syudad sang Cadiz
nagpalawig man sang ila implementasyon sumugod Oktubre 31 tubtob Nobyembre 30. Nagligad nga Lunes, nagumpisa man sang suspensyon sa pagbaton sang LSI sa La Castellana nga magalawig tubtob Nobyembre 21. Ini nga mga local government units sa nagpangabay sang moratorium agud matagan sang ligwa ang decongestion kag disinfection sa mga quarantine facilities. Gin-appoint naman bilang bagong director sa Department of Interior and Local Government Negros Occidental si Roslyn Quintana. Si Quintana, isa ini ka career executive service ako na my career executive service eligibility. Amo nagtalos sa nagtaliwan nga si Attorney Ferdinand Panes. Antes ma-appoint bilang provincial director, ini siya anang division chief man sa DILG 6 Local Government Capability Development Division. Ginpanginbulahan naman sa DILG Region 6 si Quintana sa bago sini nga posisyon. Pila sa mga programa nga sa karon ginatutukan sa DILG amo ang pagbalik implementasyon sa road clearing operation nga nag-umpisa sa Nobyembre 16. Nagpatigay naman sa isa kadlaw nga seminar ang pamunuan sa Land Transportation Office para sa mga miyembro ng Tricycle and Drivers Association sa Banwa sang Murcia. Sunod kay Ruben Tampos, LTO Chief sa Bacolod City District Office, bangod sa mga inasod-asod nga mga aksidente sa dalanon, liwat nga nagwa sa opisina ang ilahanay agud maghatag sang road safety awareness sa mga driver. Hando man ni Tampos nga mangin bukas ang pananaw sa mga drivers nga nagamaneho sa mga pampubliko nga masalakyan agud mapasiguro ang ila seguridad ilabi na ang mga pasahero. Nagalaom naman si punong barangay Jerry Tingson sa barangay Estefania nga masolbar ang isyu nga pagpasira sa dalan sa Country Homes Subdivision. Suno kay Tingson, nakalambot sa ila opisina ginpasiraan sa Country Home Subdivision Homeowners Association ang main road sa Phase 2 kag wala na ginapaagi ang mga motorista nga magaserbi kung tani nga lakturan sa may halin sa circumferential road pakadto sa sentro sa ila lugar. Ginpahayag man ni Tingson nga nagpangabay na ini sa tag-iya sa duta nga si Romy Maravilla Sulinap para maghatag sang kopya sang deed of donations nga ila ginhatag sa syudad agud magaserbi nga basihan sa posible desisyon sa ilas ning pagkatiyunon nga meeting sa maabot nga Biyernes, Nobyembre 20. Sa katapusan nga balita lokal, nadugangan naman sang 65 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 18,626. Pinakadamong abago nga kaso nga na-record among sa Negros Occidental nga may 25, 18 naman sa syudad sa Bacolod, 14 sa syudad sang Iloilo Province nga may 5 kag Aklan nga may 2. Samtang naglabot naman sa 16,094 ang kabilugan nga recoveries matapos nadugangan sang 300 kag 8 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 496. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay
ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan ng mga muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang no, na kabay ka kaluyan sing mahal nga Diyos, magkadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan, ang iba nga kinanglan man kung magkapadayon ng inyong promo, base sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon. Sige. Okay. Alright. Good morning, Action Boy. Kay Kagawad Kirby. Happy birthday. Kagawad? Kirby. Sino masaya? Basta lang Kagawad Kirby. Ako Ay, lang pangalan niya mo. Pangalan niya Kagawad. Apelido niya Kirby. Nga pangalan niya Kagawad? Oo. So bisan maglagan sa Kagawad sa barangay ka mapirdi sa Redundant Kagawad mo sa eh. Oo. Kagawad mo sa Gapon. True. Birthday. Yes, mo greet to the happy birthday. Happy birthday Kirby. Kagawad. Sino saman? Basta lang bala. Sige. Good morning direct kay Charlotte Osborne. Si Connie is actually si Joanne. Doka monggas ang iyang apelido. Hindi mo na si Joanne is actually Osborne. Yes, ang Hollywood star bala na. Doka mongga gani sa ano. Pero si Joanne isa sa Japan. Kita ko ni bag-ulang na nagtag naman sila mga bugas kag mga groceries ang nagligad. Ningkong akunda. Nabagyuan ka? Ningkong akunda. Sinabat man ko sa iya nga sister bala nga si Florence bala. Nakita ko tong imo nga stock sa bugas daw damo pa. Basta ikaw guro yung may amot. hindi ko nila pagtagaan. Good morning, Joanne. Kag kuan na nga padayon lang sa balok kaga panghatag na sila ginaisyuhan pa bla. Nya matag sila kay damo butante kuno to sa dinto kuno ang ilang nga mga gintagaan ng mga taga Bada Sky, may ari di sa Mambulok. Nya kay damo kuno butante. Anong labot sa sumbutante kay atoto siya sa Japan? Gani, kalayo pasang 2022. Kag man na siya gadalagan. Ano na yaman? Tanan-tanan na lang yun. Lahat-lahat na lang. Isyuhan ka pa. Sige lang Sa kay Susan Jaime Allen, good morning man. Dira sa Houston, Texas. Japan to ha. Ini Houston, Texas. Lilian Bermudez sa Melbourne, Australia. Bongga! Kita mo lang. Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. Grabe. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro sa Land Bank. Good morning. Andre Polanco, Mang Agaman. Sige. Sa kay Jean Andrada, watching from Manila. Greet lang ang family Leonidas kag Andrada. Mga taga Panukoy ni. Titing Angels. Sige. Ka-anabi Aksyon, Eden? Of course, kay Ma'am Vanessa Mayo. Hello kuno. We miss you. Na-miss ko kuno ni Ma'am Vanessa Mayo. Miss you too, ma'am. Wow. Dugidugay. Wala yan nakakita. Jomar Ayagan. Mo tagalingin greet mo kay ina. Dirin na kay Jean Andrada. Good morning, watching from Manila. Greet niya lang family ni Leonidas. Okay. Meron ako sa Dalom no? Dirin ka na kay Maria Luz. Grijaldo Macunat. Doon ka layo. Di na naman. I'm not sunod na sa kay Kwan. Okay, Arena. Perfect. Sir Alex Monteza, Liwato. Jean Hasulgon, good morning. Delilah Taylor, watching from Australia, man. Ara naman, damo Australia. Ma'am Pinky Terwell, watching from Barangay Villamonte. Philip Isulat, of course, from Buen Retiro, Talisay City. Vivian Sabio Pabilio, good morning. Watching live, man. Salamat, Gid. Estrelita Sarenas, morning po all. Nood po ako dito sa Isabela, Cagayan Valley. Wow. Thank you so much. Kag kamusta ka mo dira? Halong-halong. Of course, ari pag Action Boy, Ma'am Kelly Jelly. Good morning kuno sa tanan nga Salvadorians kag kay Mr. B-Boy Villasor. Always watching it diri sa USA. Sige. Ay galay, greet ko lang anay galay. Happy birthday sa kay Engineer Glenn Allen. Sa birthday karong adlaw si Glenn Allen amo ning husband ni Susan. Jaime Allen sa Houston, Texas. Wow, grabe bongga. Happy birthday. Happy birthday Engineer Glenn Allen. Kwanti siguro ay ng foreigner ni siya. So happy birthday Glenn Allen from Mami Soy, Gabriel and Daniel of Houston, Texas. Mga kabataan guro ni children ining mga si Gabriel kasi Daniel. True.
Da mga laki nga ngalan, no? Kung Gabriel, bala kag Daniel, pero niya Gabriel and Daniel. Daniel. So, mga babae. Ah. Josie Camacho from Mansilingan, giri lang Camacho family kag Beton, kag sa bana niya pamati da subong sobrahan niya kag sa team IBC. Lino Palik, good morning man, giri lang family Palik sa Pandanon DSB. Alright, sige. Yes, of course. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Raydan Velasco, good morning. Pagriti lang Velasco Isyo family from Punta Talaban, Himabaylan City. Good morning, Bandera, sa ila ni Tito Fred and Tita Nancy. Of course, kay Tita Thelma, kag Tito Joel. Kadugay na kita wala kabalik Law naman ko kay Thelma mo. Kag sa Lanson nga bala. Ano lawan? Lanson. Ang Lanson ni Tita Thelma. Perfect. Kag sa Manukan Boys. Oo. Sa Manukan Boys. Si Darwin, si Joseph, balila kompleto na kauno mo. Si Joseph, tapos may Angelo pa. Sige, okay. Perfect. Standby. Sanay sa atong balita national. Uno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay sa 23. Para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTF. Simbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita nasyonal, nagsaka na sa 73 ang nagkalamatay sa paglaslas sang Typhoon Ulysses sa pungsod sa naligan nga simana. Ginpahayag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 24 sa mga nagkalamatay ang gikan sa Cagayan Valley Region sa din naka-eksperyensya sa lapnagon nga pagbaha. Anom naman nagikan sa Central Luzon, 17 sa Calabar Zone, 8 sa Bicol Region, 10 sa Car, kag 8 sa Metro Manila. Sa latest nga situation report, ginpahayag sa NDRRMC nga 24 kaiban pa ang pilason kag 19 ang reported nga missing sa riyon sang Cagayan Valley, Calabar Zone, Bicol kag Car. Nahalitan ni Ulysses ang 727,738 ka pamilya o kung nalakipan sang masobra 3 milyones ka mga individual sa 8 ka mariyon. Naglambot naman sa 39,808 ka mga balay ang nagkalaguba sang amo nga bagyo. Samtang masobra 2 ka bilyon ka pesos ang kalitan sa agrikultura kag masobra 5 milyones pesos naman ang kalitan sa mga infrastruktura. Ginpasiguro naman ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sang bisan isa ka evacuee nga ginpaidalom sa antigen test na nagpositibo sa COVID-19. Ginhimo ni Vergere ang anunsyo matapos nagpatigayon sang antigen testing sa evacuation center sa mga evacuees nga nagbatsyag sa sintomas ng virus. Magluwas sa testing, ang DOH ang nag-deploy na sang Health Emergency Response Team sa mga lugar nga apektado sang bagyo para sa COVID-19 surveillance, medical, sanitation, kag mental, psychosocial support sa mga evacuees. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-convert sa New Clark City bilang backup government center. Sa idalom sa Executive Order No. 119, ang mga ahensya sa idalom sa Executive Department ang inmanduan nga magtukod sa field offices sa National Government Administrative Center sa New Clark City nga magaserbi bilang backup administrative government o center kag mahimo gamiton bilang disaster recovery center para masiguro ang padayon nga serbisyo publiko. Ang pagtukod sa field offices himuon paagi sa phases kag clusters nga iga-determinar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ginaprubahan naman sa House Committee on Appropriations ang funding provisions para sa hagna nga tuyo mag-establishar sa Department of Water Resources kag Water Regulatory Commission. Sa meeting, ginaprubahan sa panel ang sections ng measure nga nagahatag sang budgetary requirements para sa pagtukod sang DWR, isa sa prioridad nga hagna sang Duterte administration. Ang DWR among ginalantang nga primary national government agency nga responsable sa comprehensive kag integrated planning, policy formulation, management and
ownership, utilization, exploitation, development kag proteksyon sa water resources sa pungsod Pilipinas. Pangunahan naman sang DNR kag DPWH ang task force nga nagatuyo nga mapadasig ang rehabilitasyon sa malugar nga ginigo sang bagyo diri sa Pilipinas. Si DNR Secretary Roy Simatu kag DPWH Secretary Mark Villar ang mag-chair sang Build Back Better Task Force kag Indies Executive Secretary Salvador Mijaldea base man sa inisyal nga anunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque. Suno kay Roque, kon rehabilitasyon ang paghambalan, ang mga naguba nga dalan taytay ka mga buildings ang pagatutukan sang DPWH samtang ang DNR naman ang maihibalo kon nga may mga bagyo kag ang climate change. Ginaduso naman nga maimbestigahan ni House Assistant Majority Leader at kag bagong henerasyon Representative Bernadette Herrera ang ginaligar irresponsable nga pagbukas ng gate sa mga dams kag mga illegal nga aktibidad sa mga watersheds nga nangin rason sa pagbaha sa madamong lugar sa Luzon sa tion sang Bagyo Ulysses. Base sa ginfile nga House Resolution number 1345 ni Herrera, ginpakita sini nga ang pagbukas ng gate sa anong ka dams nga mong Angat, Ipo, Lamesa, Ambulao, Binga, San Roque kag Magatnam ang ginatudlo rason sa gulpiyada nga pagbaha sa Metro Manila, Isabela, Pangasinan, Benguet, Isabela kag Cagayan. Kinanglan nga maimbestigahan ini agon may balungan ang salabton sa mga dam operators sa mga casualties, ilabi na sa pagkadula sang kabuhi kag pagkaguba sang madamo nga palangabuyan. Ginpahayag naman sang Department of Health nga ang Pilipinas mahimo sa gihapon makabakal sang COVID-19 vaccine sa American biotechnology company nga Moderna sa piyak nga ang US manufacturer hindi makapatigan sang clinical trials diri sa Pilipinas. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang anunsyo, duha ka adlaw matapos ginanunsyo sang Moderna nga ang ila COVID-19 vaccines ang 94% nga epektibo sa pagtapna sang COVID-19 pagkatapos sang phase 3 sang clinical trials. Magluwas sa Moderna ang potential vaccine sang Pfizer kag BioNTech ang nakitaan man sang 90% nga pagkaepektibo batok sa pagtapna sang COVID-19 sang nagligad nga semana. Sa katapusan nga balita national, naglambot na sa 412,097 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos na dugangan sang 1,383. Ang mga lugar nga nakarecord sa madamong bagong nga kaso mong Cavite nga may 81, Laguna nga may 74, Batangas nga may 71, Quezon City nga may 69, kag Rizal nga may 67. Samtang nadugangan sang 143 ang nag-ayo sa virus nga nagdala sa kabilugan nga 374,600 sa 76. Kag may 95 bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 7,957. Good morning, Anay gali kay Kuana, kay Ostina Villa, kag kay Majon Galvez de Sandario. Good morning dira sa inyo. Inyo gipamatian mga Aksyon ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report second portion upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,